Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Action! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate truck. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na montag paramati region-wide, mga palagag kita sa nabilin isa ka oras. Karon nga adlaw Webes, pat ini ang numero sa kalendaryo, Petsa 13. Bulan sang Oktobre, nagapabilin sa tuig 2022. Ika-13 adlaw sa aton nga pagsaulog sang Mascara Festival sa syudad sang Bacolod. May nabilin pa kita nga bali 73 dias. Mag-abot ang adlaw sang Pasko. Kag may nabilin pa kita nga bali 80 dias. Goodbye sa 2022. Welcome sa 2023. Sa Webes naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabunog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sining nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihin labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sining kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini mata kadurunggan oras kagabihon ang aton sini nga Patrol 1 Barabato Patrol kay na pa nagalambiyong sa pila ka bahin sa ato probinsya Dakbanwa sang Bacolod. Aton na maliwat kabantayan kag imosuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Zel Minardo nga mag-responder back to back sa aton nga piloto Action Ninyo Bugina. Ang ato mga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal, international, breaking news plus report, Justin Report, News Center, pang Webes nga edisyon, builog nato ng Puwersa Action Dale Salazar. Opda magita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control. Sa technical side, si Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir Elroy Dutinios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Vernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa Kiranda, ang inyo sinialagan. Ang inyo sinigang Kurban Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa.
Obdin nyo ako sa labirin, 58 minutos, nga pagpangalagad diri sa inyo para tuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Sa aton sini nga mga suki katag palamati nga wala gid naga-miss kada gabi sa aton sini nga pagpangalagad sa Action Night Patrol. Ang inyo karon greetings tagaan ta na tiyempo kag igdarapangod. Ang ato namang apilar sa inyo ang inyo nga pagpanamyaw tingbon nyo, hindi nyo paglapta-laptahon. Pagkatapos kung pwede lang hindi gid tama kalaba, hulustuhan lang para nga ma-accommodate ang tanan nga mga nagapag-greet sa aton sini nga Facebook Live via streaming. Pero ang pinaka-importante ko gid ngayo sa inyo, basta galantaw ka mo sini nga programa, duha lang. Like, kag share, para everybody happy. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nagataya sa STL, i-recap ta karon ng tatlo kadro. Kag sa nagataya naman sa Lotto 642 kag 649, ang resulta lawagon taman para sa inyo benepisyo. Medyo magulo-galumon ang panahon diri sa Banwas ng Bacolod. I don't know sa inyo dira Banwas, sa inyo dira syudad. Kamusta? Ga Tolotaliti. Diri sa mo dira ka tiri-tiri ang kalibutan. I mean ga Tolotaliti. Pero para sa kasayuran sa Talamati, may bagyo ta ha. Ang alan sang bagyo si Bagyo Nining. Ang sentro sang bagyo nga si Nining ginabulobanta may distansya nga 1,030 kilometro ari sa may east sang extreme northern Luzon. Si Bagyo Nining may dala ining hangin nga nagalabot sa 55 kilometro por hora. Malapit sa sentro. Kag may ara siya hangin nga makabig naton nagamulumadlos sa 70 km por hora. Now, ang forecast sa pag-asa, ang ining bagyo may dala nga mabaskog nga pag-ulan-ulan. Specialmente dira sa northern Luzon. Sugod Sabado. Pero ang ginatawag nga tropical cyclone wind signal number 1 posible mabatsagan naton early buwas sa aga or sa hapon sa eastern portion na ya sang northern Luzon. So diri kita sa Western Visayas, particularmente Bacolod kag Negros, hindi kita sinigidya direkta mapiktuhan ni Bagyo Nining. Kung may pag-ulan-ulan gid man diri sa aton, dala ina sang hangin amihan. Hindi niya dala ni Bagyo Nining. Dala niya sang hangin amihan. Ang aton nga pag abnormal aton nga panahon. Kung kaysa nagagulugalom, kung isa nagatulot-talithi. So, direkta, hindi yan makapekto diri sa aton Nining si Bagyo Nining. Base na sa forecast sang pag-asa. Okay? Pero nevertheless, hindi na magsaliga. Kaya ang pag-asa nagamonitor gyapon sa daragan ni Bagyo Nining. Kabay pa nga hindi lagi diya mag-ulan tudo ah. Kaya ari na kita sa Talispos-pusan sang aton nga Mascara Festival. Para nga guluginhawa man ang mga small naton nga mga negosyante sa oras sa kagabihon pangamuyuan talaga hindi lagi magbaskog ang ulan ay sa tuntuod lang
ang mga nag-arkila sa kiosko sa diin man nga festival site daw nagakurit kag daw panagupnop nga basi kung hindi sila hindi nila masaka ang ila sining arkila. I mean, hindi sila kabayad sa arkila nila. But nevertheless, arkila is arkila no? So, why ka choice? Isang perdi kasi negosyo mo ya, may balayran kagid nga kiosko. Kaya ang kiosko, dahil 25,000 mong. Oh. Kaya mo na nga pangmuyuan ta lang nga hindi bagulan para kabisan paano hindi man magwasaag ang mga customer. Kaya halin sang Lunes, Martes, Miyerkules, subong Webes daw ninit gid ang mga customer sa mga kiosko sa aton nga festival site. Di posible basi kung magdamo-damo ni buwas Biyernes kag Sabado. Kaya mo niyang damo tao mo. Kiti sa tugtod lang iban nga obra sa gobyerno, even sa mga private plus tayo mga estudyante may mga klase, hindi sila dali karandadi kakawalda-walda, pero kung Biyernes kag Sabado dako yang chimpo nila nga magrandadi katiway klase, no? Say man nga wala obra. So muna no ang siningan na kilala ko ang balik yuhom ang makayuhom sining nga sa mga organizer sa maskara. Pero on the other hand sa likod sang yuhom may pagkakuriit. Kaya nga, ang kakuriit subong mga negosyante. Ito hindi sila saka sa ilang renta sa kiosko. Sige lang, may kaso. May pila pa kita nga nabilin. Asa mong pizza 13. Lawig-lawig pa. Mga pulo pa kadlaw. Basi sa nabilin nga pulo kadlaw, makalampuwas kita sa atong sininga negosyo. Ayos! Sa mga senior citizens, abiso lang ni baka siligni man to ang aksidente nga natabo kay nasang tulo temprano pa sa may banwas ng ilog, no? Sa Dangkala, no? At ito kinang report. Itong senior citizens bilang kasakay sa motor, yagin bungguan ka tracking nga may karga tubo. So, sa kuan sa ginbagnos sa tutuon sa tracking. Baw, nagkalabilin ang karagalan niya. Nagkalabilin ang partis ng lawas mo. Ang duway katiil, nagbulag is lawas siya. Kita kasang pelikula nga manananggal. Ang lawas siya blaga utod. Amo gito kilimbawa sang napatay kaya ng senior citizen. So, utod lawas mo. Worst, kaya ang duway katiil, nagbulag is lawas siya. Puwerte nga pagyud-yud sang tracking nga may karga tubo mo. Laba-laba ang purit sang lawas sang tao nga ginyud-yud sang tracking nga may karga sang tubo. Grabe nga aksidente, no? Doon makatilindog balahibo na. Kaya muna sa mga senior citizens, kung nagatabok sa dalan, kuanggid lantaw gid kita, wala tuo ha. Kag kung nagamotor ta, bawalong halong gid bo ka delikado. By the way, antes ko mag-check sa patrol naton, Patrol 1, Observation Report na Action Cell Minardo, ibalaon ta kung din siya nga malparahi sang Bacolod, kung di naman siya nga posisyon sa mo. Congratulations kay Police Brigadier General Roderick Alba. Remember Police Brigadier General Roderick Alba. Kagi na di sa BCPO, kagi man sa Sanopo. Siya subong ang gindesignar nga Regional Director sa Region 7. Worth man na. I mean, pisan man si General Roderick Alba. Kag worth man para nga mangin Regional Director siya sang Region 7. Tiway takabalo basi kung makibot ita basi pila kadlaw dili naman si assign sa Region 6 kundi mas mayo pagid. So sa kay Police Brigadier General Roderick Alba, congratulations for job well done
keep up the good work. Wala ko si Alba, isa man ni sa opisyal nga shadow man ka buot pala. I mean, daw hindi ka balong gani mga kig ni mo. Nakaagi ni sa station commander sa police station 1. Opisyal nga doon din ka balong mga kig, kakadlaw-kadlaw ni buot ni si Colonel Alba. Kagka-low profile lang. I mean, halin nga halin sa pinakanubo nga ranggos na nga nagsaka ang ranggoya. Hasta nga brigadier general siya. Daway galiwat matasa ni Colonel Alba. May iba niya nga opisyal nga dini mo doon sa sisinobla. No? I mean, daw hindi na siya kakilala sa mga upo dyan ng mga policeman. Itaas niya ranggoya mo. Pero kung lang tawon, taranggo pa na nagtaas mo, pares pala ka mo ng tao. Diba? May iba niya nga kung magtaas ng ranggoya. May pagkatikalon mula. Parang kanan ng istorya yan. May pagkatikalon mula. Muda sa sino na siya kay amuning ranggoya. Doon din naman napak. Doon din nakakilala siyang upo dyan sa una. Kaya nagtaas ng ranggoya. Kung isip-isipon mo, pares baka mga polis, ranggo mo lang ng diferensya sa inyo. Kung na kung magtaas sa ranggo nyo, hindi ka mo mapatikal-tikal, hindi ka mo magsinoplado, ulik down yung man ang inyo nga ari sa pinakanubo, kag pinakataho nyo blas dalom. Pasalamat mo gani ang mga kaopdaan nyo sa pagkapulis, kiti na-promote ka mo. Tapos, kung na-promote ka mo dahil hindi na ka mo makabalo mag-ulikid sa inyo mga kaopdanan. Ranggo lang na iyang nagsaka si mo. So, dapat kaya nagsaka ang ranggo mo. Kung anong batasan mo sang way pa magsaka ang ranggo mo, i-sustain mo na. Hindi kay nagsaka ng ranggo mo, doon nagsaka man ng hangin sa ulo mo. Hindi mayo. Sundan nyo bala si Police Brigadier General Roderick Alba. Kaya ni sa una ni Way, gadako ulo isa niya. Way ni gasinuplado. Iya, trabaho lang. Kung anong tasking na tax siya, ibraho niya man lang na ya. Regardless, iya dara nga posisyon. Ito di daw ka nami. Kamo na nga kita mo, kasano lang, Brigadier General na. Subong Regional Director na siya sang Region 7. Si Police Brigadier General Roderick Alba. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa Siliga Basa, tumalakan di check ato Siliga Patrol 1, Brabado Patrol, hibalon ta sitwasyon sa Bacolod. Ang report sa ato Siliga Patrol 1 with Action Zel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Yari sa Action Zel Minardo sa Patrol 1 Zel, mayong gabi. Action Eric! Matalitiyon nga gabi! May paman ka ba tulot-tilitihon nga gabi May ha? kada! Way kita dading kasabong. Ano sa plaza ka pa silong kay daw ga tulatalithi naman. Ay gali ka tagi mo nga yubon-yubunan na andami basi mabasa. Gani umok pa ni daan. Oo, kag asin may kaso bisa mabasa ang yubon-yubunan mo importanteng dila. Importante malang dila. Yes, kag hindi kanya mabasa ang dila. Amo gina ginahalongan. Okay, mabasa lang ang dila mo sang laway. Mabasa lang sang laway ang dila mo, hindi lang sang talithi o kunulan. Kay delikado na ya. Yan eh. Nakadutay tao, no? Dutay, dutay man binta nila. No, gani. O, ti kadutay. Subukan, ano pa sa pizza 3 ti basi buwas. Basi buwas makagulo ginawa, gamaya. Gani, kiti ang ulan nga daan. Gani.
May pipila pa man din, dira sa may mga nagabayli-bayli, kay Timago nang tapos, ini ang banda, Action Eric, Oo. no, third na DJ na nabilin. Sa di na? Dagat, sa may plaza, no, dira sa may, ang ilan sa mga bayliyan, arigit sa may atubang sang liga ng mga barangay. Kasi Oo. natunga ang tao, kay kagabi nag-opening man to sa may runway, Oo. sa may old airport. May araman to banda kagabi kada DJ. Halin tiya galing alas 8 hasta alas 2 sang kaagahon. Ang imo na video naman, di na nga parte sa plaza man? Ari sa entrance sa may dalan na Raneta Action Eric. Dalan na Raneta sa entrance gid. Dagati panumdom talang gali sa aton sini nga mga kauturan nagsulod dire bawal ang backpack Action Eric. No, Ah? ginabawal gid biskan estudyante ka pa, high school ka pa da o kon na college magsulod ka de. No, kung maglagaw ka din sa may plaza, Oo. so hindi gid pwede ang backpack sin Action Eric. Ang atubangan mo, ano nga building na? Ari Action Eric ko BDO ni siya sa tubang ko gen. BDO na? Dari antes ka na magliko bala sa may replica sinisang NGC. Okay, nag-gets ko na. Ang replica. Oo, ara nag-gets ko na. Ara gali dito Yes, sa tubangan oo. BDO gali. Yes, kaganti sini magsulod ka diri sa may entrance no? Sa pila sini ka entrance diri sa may Oo. Bacolod City Public Plaza. Okay. Pina-press king gid no, wala pili, babae man o kon lalaki, Zel? bata man o kon tigulang. Oo, Generic. ano sila mo, ang backpack hindi pwede, dalada, sulod? Bag, yes. Ibilin gid ang backpack? Pilin gini Action Eric, kamo ni ang advice diri sa kapulisan na dapat Ah. pilin na lang gid. Para Okay. manikawan ng Action Eric. Ti mga ay- kuan niya, mga sling bag niya, shoulder bag, okay lang? Sling bag okay lang. Hindi lang backpack, kasi damo yung backpack sudlan mo, no? Hindi lang gid ang backpack Action Eric. Oo, okay. Okay, ang sling bag, no, mga Ah. handbag sila sa babae, so ang backpack hindi lang gid pwede. Oo, pero ang imo picture na sa mga kiosko, do tayo tawo? O, biskan diin nga area, diri, no, within perimeters, kisang nga sulod, isang Bacolod City Public Plaza, Action Eric, Oo. na bawal gid, no, once naka baral na nibe, ini Oo. ang area diri sa may plaza, so bawal ka gid magdala-dala sa nga backpack. No, kung maglagaw ka, pwede lang man na sling bag dalon mo. Okay. O, para may butangan ka lang sa cellphone mo kagahita, hindi lang Yes. backpack. Gani, So, gani, amo oo. ginaang klaro, kagati diri expect lang nila nga preskingon gid sila before di sila magsulod sa may Bacolod City Public Plaza Action Eric. Do tayo tawo gid na mga kiosko daw, may customer, no? Wala gid mayo, no? Laka-laka ka tama Action Eric sa pagalibot ko kagina. Gid tanaw Grabe. ko gid gani ang amo na ang ilang perde gid kung ano tig weekdays bala kay do kalaka-laka gid katama. Oo. Okay lang na kung hindi mag-ulan nga weekdays kay sa pa na. pa damo ang mga nagakadtong Oo. nagakaon pero kung weekdays na nga nag-ulan-ulan pag Agoy. magpanalite for sure ang benta hinang-hina gid katama kasi ang mga Bisan di man lang guro, sir, nga mga festival site guro do, ang mga negosyo guro, mga negosyante ka kulukuriit gid man guro, no? ambugid. Subundan may ginapabot pag nga bagyo no Oo. generic although Gani kasi man. nakagwa ng isa. Kasi nineng ka man nagsulod naman. No, ara na ganis Nining. Ara na si Neneng. Oh, sulod na si Nining. Galing Oo, kita siya iya rin nga siguro. ang May puntaria mga- ang puntaria ni Nining yan Northern Luzon eh. Oo, Northern. Si pasalamat na din. Okay daw, asik-asik na na siguro sa aton Action Eric. Oh. Ang sa Luzon, gini ang daw medyo matamaan. So, pero kaluyan kabay pa, no? Nga mapagwa man ni tayo, Action Eric. No? Kaya Gani. sa aton, dere. Kasi kung dito ang sentro, din makabatsag sa Siyak, pero subong, no? Nagapanalitwi naman, na mataman naman ang galoob. Grabe, gid ka bugat, no? Subong sa aton, sini nga kalangitan. Bugat ang kalangitan, do ka bugat sa negosyo subong. Bugat ang kalangitan, maghan ang bulsa. Nga! Mugido. Manyapon ka na, oh? Nakapanyapo na kami, alas 6 pala na nyapo na kami daan. Di ka manyapon? Ang baka base may balita, balang karon sa makadagan-daga na kami. Di ka manyapon eh ninyo? Susunod ng patrol, nagbaka lang kami sa kalanon. Okay. Abi ko da mo sigadigad da. Section ninyo, daan bawal subong matarat yan. Magano? Nalabsik sa? Nga nasaw? Nalabsik. Pero, okay naman sa? Nalabsik naman. Dili trangkaso sa? Bako pa, ano kala nanay? Silong kala na kay Budlay na nang yubon, matalitian. Doon may kondisyon lawas ya? Hindi kondisyon. Kulang masahe guro? Gani. Oh. Makarina pa, ipamasahe
hilot. Madala lang na sa hilot. Dala sa ilot kag basi ko may tuyaw-tuyaw dapat padala lang luya. Basi na tuyawan lang. Gani. Pwede lang na. Pero- Pero so far, Action Eric, ang sa Dria nga area, wala man sang problema. Pulis Pero, na daw kadutay pulis na daw ra sentras sa sulod. hindi pag wala Action Eric, naglabay sila, naglibot. Okay. Oo, naglibot kag kasubong man yung mga task force bala, no, mga multipliers, naglibot man yung sila Action Eric. Okay. Kasi subong daw ga matamat naman kusog ang talidhi, no, ang mga kauturan dati may arag dya, iban nga wala punaw, nabiskan ga wala niya wala ka, giniya. Gani. Pero ni medyo madamo-damo gid man, pero sa may kiosco ni Action Eric na nagkakaos na nagainom daw hindi gid mo nakadamo, no, i-compare ta sang nagligad nga weekdays man, Oo. pero wala ya ga ulan. Ama na ang sambal ang gid kung hindi mag-ulan. Kagati, so far, wala man sang dalaguan gid nga mga hitabo o kon insidente diri sa may area, no? O sa mga lugar diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, paanong talan sa gyapon sa mantag-iya sili sang Kiosco Action Eric, Oo. na kay kinasulit-sulit sili sang kapulisan, ang delikado sini is ang mga stick ni balasang inasal, nga mga Oo. dagko, nga Oo. taliwis, no, dapat otdan gini. Nga bali Sir Gabana, gani ko hindi nilaptan si Sir Gabana na lang mangutod. Ay, dali ka. Siya na lang mangutod. May harap pagid nga nagabaligya ay nasa nga wala mo to nila ilakwan na punta. Dega na. I-check tani sa action na seminar action ni. Amo naman na permis sulod sa pulis na ton nga kon nagabaligya tayo na sal palihog ang pinakapunta nga taliwis bla ut don tanan kay ti amo nang worries ang pulis basi magamit bala sa kung ano nga krimenda, no? So simple man naguro Action Zel, please come back. Action Eric, naman ang ginapanungdong kag subo manining mga bilangon, mga kutsilyo, kung may ginalasa kada yun sa may kiosco mo, hindi mo na nagpasayang-sayang, ginapatago, Action Eric, kung pwede pa lang, pagkatapos mo gamit taguon gid. Gani. Kinali karon may magalinaway, nakagkuhaon man nila banay, no, tala naman na sang pulis, kaya perme kasabit ginabasol, gid sila sa kapulisan, Oo. although wala gina sila kulang sa pag-check direction Eric, kung ginalibot gid nila kada gabi, kag ginapanumduman gid ang mga tao, may araman may iban nga sa lawayon nga dapat nigarilyo sa gyapon sa public places, Oo. no, sa liwat hindi ginapwede. Ang mga nagabaligya within diri sa may sulod, no, sa may Bacolod City Public Plaza, Bacolod Government Center, hindi na pwede ang mga sigarilyo da. Na may isa to lalaki sa kagabi, mga nakitaan, so gin-warningan man nga hindi pwede kabaligya dira sa sigarilyo. Na within sa premises dira Action Eric sa mga may ginahiwat, no? Especially sa plaza, sa NGC, panaad, hindi dira pwede. Prohibited din katama Action Eric. Kung gusto ka ba ni Garillo, guro sagwa ka lang no? Oo, may mga designated area lang Action Eric or taguon lang. No, Pwede tago sa lang. Garillo ka. Ang ganun, medyo tago-tago lang hindi lagi sila nga daw pakita mo gusto publiko. Kapat kawat mo sinimla nila. Oo, kami arabi diri sa may mga kiosco nga iban na nagapan ni Garillo, ganay ang mga nag-ilinom, so hindi man na pwede. So, taguon lang. Oo. Sa lipon lang sa mga puno ka, o iba na ka. Hindi kung inom ka sa lamisa, medyo tabunin na sigarilyo mo sang kamot. Oo, tago-tagoon lang. Pero di ko makakitaan sila sa pulis na expect nila nga sa wayon gid sila Action Eric. Gani man. So, kay ti napanumduman naman nga daan, orient naman, ang mga tag-iyak, kasubong man announce ni sa public na nga hindi gid pwede. Gagati subong, ang aton diri nga sitwasyon, Action Eric, no? Hindi tagin mambal nga daw amo na kasadya-sadya wala pero sang nagliligad nga mga adlaw subong ti medyo ano gid man no medyo ano gitawag medyo masubo-subo ang gabi Gani. kasi may ano yung mong gatulo talipti yung iba niya nga nagabi na iliya enjoy kini Action Eric no but ti ang okay lang gid diri sa aton sa may syudad sa Bacolod kay wala sa mga hitabo halina na ika-13 ning adlaw, 10 days na lang before sini ang highlights man. Sige. So, kamatamat naman ang damo sini ang i-augment pagidiri nga kapulisan na kahit may ginapaabot sini nga bisita Action Eric. Action Eric kamo ina ang latest update diri sa may syudad sang Bacolod. Observation report nga gikan sa patrol ni Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat kid Action Sir Menardo, very abad reporting live dira sa may Daranata sa may City Public Plaza. At Waygid, malamala gid ang laka ang customer sa plaza.
may mga kiosco nga malamalaman sa customer. Bawti ano nagtulot-taliti naman sa gani oh. Ay kabudlay gid sang sitwasyon no. Kapay pa nga sa Biyernes, Sabado makabawi-bawi ah. Kag sa last day next week. Kapay pa nga makakuan na lang makaaratsada kapag arakanda na ang aton nga mga negosyante. Balikan na lang ako sa Action Sir Minardo. Sa balik niya sinipagan sa final report sa aton sa Patrol 1. I-check na lang mga report na. Gikan sa aton siri nga mga correspondent. As usual, ginauna ta report gikan sa 1st District, area San Toboso, Calatrava, kag San Carlos City. With action na Nelson Pateño. Standby sa report na aksyon Roger Gutiba, gikan sa 2nd Distrito. Kag standby man sa report ni aksyon BG Apasible, gikan sa 5th Distrito. Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:28 na. Kinatamyaw talang dala happy resiling kag mayo nga pag-monitor kay Migot Reynaldo Podiroso. Kaporok-orok istoto Reynaldo Podiroso sa Action Night Patrol program, no? Maman si Migot Romeo Villasor. No, si Migot Romeo Villasor nagapaurok-urok man baw si Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales. Ara man gapaurok-urok man. Ginatamyaw na ni Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales si Engineer Arthur Normandy dira sa area sang Barangay Takuling. Si Sir Salvacion no, ang piloto sang patrol ka station number 2 aras la kuno sa Barangay 1 Taytay Purok Bulinaw. Ba, dumayong imudara sir nga pag pulo patrolya. Tiidagid mayo sir ha? Tiidagid mayo. Mga K9 ni Police Captain Pindon. Sa mga kapulisan nga nag-duty dira sa patrol ka station 2, mayo lang nga pagpaurok-urok. Action rin, okay na? Ara na? Why pagid? Do maubos na nga oras ko di sa paligis na sa aton sining greetings diyo. Si Lorna Mabakya Horilia, kinatamyaw igid si Erning Horilia, si Nens Gatilaw, si Mando Gabang, kag si Sonia Burns, nagapaurok-urok gid siling ni Lorna Mabakyaw Horilia. Hindi man kompleto ang gabi ako na hindi siya kapaurok-urok pamati. Sige, durante nga ginakontak pa ni Action Henry Espolgar, si Action Nelson Pateño, sa ilot na nag-Action Roger Gutib. Report gikan sa 2nd Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Aksyon, ay patrol. Ari sa Action Roger Gutib sa line number 3 sa report. Jer, maing gabi, please come in. Yes, Action Eric, maing gabi sa aton mga kaksyon, sa aton Action Eric, mga balita, gikan diri sa may syudad sa Cadiz Norte, sa probinsya sa Negros Occidental, ginsikir na to ng mga bladder entry. Sa aton diri nga mga police station, sa aton nga area of responsibility, sa syudad sa Sagay, Action Eric, may ara sila nga gindakop. Pagi sa isa ka bypass operation, kaga ini ang nadakpan, ginakabig nga isa ka stress level individual. May mga alas 3:50 takna sinigid lamang nga hapon karon nga petsa October 13 sa may Purok Kulo, Barangay Vito, Ciudad Sansagan, draging patigayon ang ining bypass operation. Pero ang nadakpan diri tagalain man nga barangay sa Giapon sining syudad, ginikilala ang suspect kay Ervin Pianduro de Second E. Castillo alias B-Boy, 37 anyos ang edad. Ini siya may asawa kag residente sa Purok Freedom sa Barangay Fabrika, Ciudad Giapon, Sansagay. Suro sa report ang Station Drug Enforcement Unit ginpamunuan mismo sa ang hepe nga si Police Lieutenant Colonel Roberto Ijapi Jr. nga nagpatigayon sining bypass operation sa sining operation na tigayon naman Action Eric
nga ma-recover ang 5 tanan ka heat shell transparent plastic sachet nga may unod isang ginapatihan Cebu. Kag suno sa informasyon nga atol sining nabaton naglambot sa 3 ka gramo ang kabugaton sa nakuha nga druga kag bayara nga standard value nga 20,400 pesos. Na-recover man ang 500 piso bill gamit bilang bypass money sa pusher buyer nga pulis. May mga na-recover pa nga mga non-drugged evidence nga kaangay sining improvised shooter kag bayara pagid isa ka lighter nga na-recover man gikan sa sining suspitsado. So hindi siya karon ang detinado sa bayan sa Sagay City PNP samtang ginapatigayon karon nga gabi nga madala gilayon ang mga items sa crime lab para ipatigay ng forensic examination agod nga makuha naman ang result kung bala ini positibo nga druga gyud ko Cebu agod nga matigayon naman aksyoner nga mapasaka ang kaso buwas nga adlaw tungod kay ti may tiempo pa. So amo ni ang pila ka mga ginpatigayon nga operation sa mga katapos sa kapulisan sa siyudad sang Sagay. Sa siyudad naman sang Cadiz Action Eric gin-release ang 4 tanan ka mga persona lakip na diri isa ka senior citizen ini man nakaladakpan bala kahapon nga adlaw sa pagbayular sang PD 449 o kung illegal cockfighting law. May mga last 10:30 ang takna sang aga sabay sa Purok Mihares, Barangay Sicaba, siyudad sa Cadiz. Suno sa kay Police Chief Master Sergeant Romar Bayuna sang Intelligence Unit mga nag-operate man kini under the supervision sang hepe si Police Lieutenant Colonel Keljan Dispi sa Cadiz City PNP. Tiga pasaka na lang ang kaso sa ila sa filing kaya tinatapos na ang prescribed hour of detention. Ang ila sining kaso sa pagpatigay sa pagbinulang nila sa may Purok Mihares, Barangay Sicaba, siyudad sa Cadiz. Sining mga nag-release kay ina, sinigil mga hapon si Mark Innumerables E. Plateros, 22 anyos ng edad, sang Hacienda Mayo, Barangay Sicaba. Primo Plateros Jr. E. Aligre, amon isang 71 anyos na senior citizen, nga residente man sa namitan nga lugar. Inakop man si Jomel Parcon i Danico pero na-absolto naman kay ina tungod kay naglaps ang reglementary period 45 anyos sining edad bay asawa kag residente ya sa Kaduhaan proper barangay Kaduhaan sa gyapon sa siyudad sa Cadiz sa ikapat mo si Romulo Brasa i Ayawon 56 anyos sining edad may asawa sa sitio Pugon amuman sa barangay Sicaba. Ang na-recover actually 3 ka mga fighting cock nga tigin patay na ini tigin na himulmulan na lang to kag perti kuno kanami sa sabaw suno pa sa makilala ko to ara sa sulod sa detention cell ti katilaw sila manamit man yaw na lalaga galing to kasi gulang ng manok bla may isa man to ka live nga fighting cock pero dala na lang siguro pag himulbol man kasi may mga picture man para presentar sa korte may ara man nga 2 ka mga bulang nga nadakop kag ako na recover kag ebidensya 210 pesos man nga bit money action erect. So ini tungod ba sang sunod-sundan nga nabaton nga mga informasyon sa kapulisan nga padayon ang pagbinulangay dira bisan pa iya nga tingadlaw man basta magsinugtanay sila magbulang at tari sila dayon tamo ni nga gin-operate sang mga katapo sang intelligence unit sang Cadiz City PNP. Samtang action Eric, inibilang gin-report nga ang aton kay nato gin-responderan kay man pagpangilat mga alas 2 kay na sang hapon, perti ka gulpi lang may nagkilat kay nagong perti ka baskog. Kag sa aton na ibaluan nga isa ka lugar nga ginigo sa kilat nga aton sini nga padulungan gilayon kagamuning Purok Kampanya Barangay Tinampaan siyudad sa Cadiz sa Ludlon katama to pero tingin na kantuan naton mayo na gani kay wala gid man may naano may atol to daw na pila siya sa iya sining matiis pero ato ya agi sang kahoy bla kay ginigo sa kilat aksyoner kay mabasko sila sa perti kunong lupok mo paglupok kasus gasala mga tao ra man sa gwa kati ina nga
dion kikiramo sa mga puno sa mahogani, sa kahoy nga mahogani ni nga kadako sa sanga pero ginwasak pa action erect sang kilat, pagkahulog sa sanga nagtupa sa tricycle sa idalom. Suno sa report nga mula itong minor nga injury sa nga isa ka persona nga sa diin napila siya hindi tungkol sa kilat kundi nga tungkol bagin sa kilat galing kay agsik ato sa kahoy ining si Jimbot Batangas 44 anyos sa edad. Suno sa report nga naghampang kuno sa cellphone o kung naga-cellphone sa may tricycle sa idalom sa kahoy ini si Michael Aguanta 19 anyos kaga daw dito ang igo sang kilat nga pati ka baskog sa siling mahogani nahulog ang dako katama nga sanga naglapta pa ang iban kay ginpangbisak gid sang kilat nagpalayo pa to mga 10 metros ganitong dako katama nga bahin blasang sining sanga pero ang dala dako ni kaga malaba mga sanga nagtupa man sa tricycle nga naga-park nga na si Michael Aguanta ay lagari kay wala mas laman no may isa ka dingding sang balay nga nakakas gid aksiyonere kay kahoy man ang dingding pero kakas tungod sina gapala mungol mga tawo kay perti ka baskog sang lupok and then ang isa ka telebisyon nga iya ni Edmundo Fernandez alias Bitong hindi na mag-andar nga ginadudahan nila nga ini ang napiktuhan sang kilat. Yari for sure sa pagpayag ni Bitong may kantaran sa sini aksiyonere. Bitong. Ano tugtunog yung kilat? Tunog kayo? Tugtagi ka tunog kayo. Tapos ano ka kirab? Wala ko kakonsang kirab niya, pero ang paglupok niya, tugtagi ka katunog eh. Kaya nang tabo, galaliya ka mo rin. Ara pa kami gapon din ko. Huwag kami nagalayin. Pero ang kahoy na ako na naigo. Ayun o. Pagkahulog ng kahoy, ang isa nga nagahampang sa cellphone dira sa may motor, amo mapagla pa ka dito. Manigampang pa sa cellphone sini na lapit madatugan. Oo, amo na. Amo na nga na kuan ginamag tuguro sang kilat amo na duro. Dason nga kalayo kayo ang mga sanga nga iba na to sipak layo no na dito na ganito pa niya. Dira do. Pagkatapos ng gupok to. Oo. Tapos ang giris yung balay na yan nga kakasang dingding. Sa impact mo na san kuan, sa impact man san kuan, san katong pungko ka mo dayaw. Oo. Amo na gani. Kaya kung sila nga dira nagtupa ang kilat, siguro igo kami. Ikaw ba na mo, ni Jackson Eric mo, nga nagatambay sa blaga gining balay ni Bitong na may bulubalkon ni siya. Okay. May mga papagpapagdres lang pumpo. Ang dingding nga raskili na mo yang nawasak kaging kakas ng kilat. Pero sila, may nalang kay wala sila magkalaigo. Amo lang ni si Jimbot Batangas, may pila siya sa Matias, pero igo sanga sa mga ganing gibisak sang kilat aksyon ereka. Sini kita maghapon mga alas 2 ng takna. So ba niya, ato si Madulong nga report, balita informasyon na ikadiri sa Maya, Norte nga siyang probinsya sang Negros Occidental. Para sa Action and Patrol ni si Action Roger Gutim nga report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita sa Roger Gutib reporting live gikan sa segundo distrito. Amo na kadelikado sang kilat. Wow. Kung mga malasbas to ba kung dito nagiko sila kung damo kitang na balita no. Sige, alin sa report ni Aksyon na Roger Gutib. I-check tang signal ni Aksyon Nelson Pateño gikan sa first district. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Vice Patrol, Field Reports. Aris Aksyon Nelson Pateño, line number 2. Aksyon Nelson, may gabi, please come in. Aksyon Eric, mayong gabi, kag sa aton sining mga ka-aksyon, mayo gid nga gabi. Sa sining gabi Aksyon Eric, kag kainasang hapon, tigayon nga marilis ang tatlo tanan ka mga akusado gikan sa detention cell sa Calatrava PNP. Ini sila nga tatlo ang may nagkalain-lain nga kaso
nga ginabuyan kaina upod man sa ila sining abogado action Eric. Ang tatlo, ang duha diri ang nagapangatubang sang kaso nga pag-violar sang Republic Act 10591 o kon comprehensive firearms and ammunition, section 32 pagbaligya sang sining mga armas. Ang mga akusado ang ginrelease kaina tungod nga ini sila nakabayad man sang kapin sa 200,000 pesos nga piyansa para sa ila sini temporaryo nga kahilwayan. Si Renato Dilema kagasubong man si Danielson Amulo lunsay pumuluyo sang barangay Lagaan diri sa Maya Banwa sang Calatrava. Madumduman aksyon Eric ngani sila nga duwa ang gindakop sang katapo sang Criminal Investigation and Detection Group sang siyudad sang Bacolod tungod sa pagbaligya sang armas sa lutang nga ila sining ginbaligya base sa impormasyon sa CIDG nga ang katransaksyon katapo gali sang CIDG sang Bacolod nga nagaluntad kag natabo ang binayranay dira sa may barangay sang Lagaan ang isa ka shotgun kagasubong man kalibre 45. Sining si Renato Dilema kagasubong man si Danielson Amulo kay na mga tak na alas 5 ang ginilist na sa nasilingan naton sa detention cell sang Calatrava PNP. Samtang gin-release man karon nga adlaw aksyon na Eric ining si Rogelio Kumawas nagapangatubang sang kasong attempted homicide diri sa Banwa sang Calatrava matapos ngini siya ang gireklamo man lang sang iya sining utod tungod sa kasong attempted homicide. Ginakatuan nato kaina ang PNP station magpablater ang iya siniutod nga nagreklamo sa iyang hindi na siya interesado pa magpadayon sa sining kaso. Apang nagplead not guilty ining si Kumawas kay nasa korte diri sa may Calatrava Tubuso Municipal Circuit Trial Court action Eric matapos nga nakapiyansa sa nga 12,000 pesos. Gilayon naman ini siya nga ginrelease gikan diri sa custodial facility sang Calatrava PNP. Muna nga itong sinima report karong gabi para sa aksyon na night patrol. Sumpatin nyo sa balita. Una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Salamat kay Aksyon Nelson Pateño gikan sa 1st District. Sa luwanta naman ang report aksyon BJ Pasible gikan naman sa 5th Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon BJ Pasible, line number 1 sa report. Jay, may gabi, please come in. Mayong gabi ak sa aton sining nga mga kaaksyon nga nagapamati no sa aton sining pagpangalagad sining nga gabi. Di so far maulanon ng aton sining nga tiyempo diri sa may Banwa sang Pontevedra aksyon na Eric. So sa aton sining nga mga drivers no nga nagamaneho iya sa sining nga mga tinion sa naton sining nga mga dalanon kag highway no maghinay-hinay gid sa inyo sining nga pagbiyahe. Anyway, aksyon Eric magapangatubang sa kaso angot sa paglapas sa Republic Act 9165 Section 5 ang pagbaligya kag Section 11 ang pag-upot sang illegal nga droga sanday Mark Valer kag Norway Malinaw. Ini ang ginpahayag ni Police Captain Daryl Nigos, ang hepe sang lakas na PNP sa aton sining interview sa iya. Kung madumduman sanday Paler kag Malinaw ang subject sang ginkasang drug buy-bust operation sang Station Drug Enforcement Team sang lakas Filiana PNP. Dugang pa diri ni Captain Nigos, ining si Paler ang ginakabig bilang isa ka high-value individual bungod sa ilang investigation. Ilang natukiban nga napreso na inisya sa may Muntinlupa sa kaso angot man sa gihapon sa illegal nga droga humalin tuig 2008
Tubtub 2018. Suno pa sa hepe, nagatrabaho bilang mga manug-scrap. Ining duha ka mga suspect. Rason kun nga nga ang ilang sining nga mga parokyano is mga tambay. Suno sa kay Captain Nigos nagagwaman sa ilang nga pag-investigar nga tion nga magdulong na ining duha ka mga suspect sang ilang sining nga mga scrap. Nagakadto ni sila dayon sa may barangay Banago dira sa may syudad sa Bacolod agud magbakal sang illegal nga droga. Nga mo naman ang ilang sining ginakonsumo kag ginabaligya dira sa may bahin sang Lakas Tiliana. Ginapahanumduman man sang hepe ang publiko nga wala sang manaming nga epekto ang illegal nga droga sa lawas kag kabuhi sang tawo. Suno pa sa kay Nigos kinahanglan nga magpaninguha gid kag mag-ubra sang husto nga trabaho. Yari si Police Captain Daryl Nigos sa aton sini nga interview. Isa po si Paler is high value individual for the reason he had may kona siya sir, may on parol siya nakalaya siya from Muntinlupa from 2008 to 2017 at 2018. So hindi ko siya newly identified kasi upon background investigation namin so namin nalaman na may kaso na pala siya before illegal drugs also. Okay. Sir, ano na yung background nila nga duha, sir? Ano na yung trabaho nila nga duha? Ang bagay pang scrap sila, sir. Ang front nila yung pang scrap. Sir, sa inyong intelligence monitoring, sir, ang mga parokyano nila, sir, mga ano ni sir? Actually, yung mga parokyano nila, mga tambay man lang, sir. Kung din sila bakal sa scrap kung isa. Sir, personalities also. Sir, nahambal mo nga pang-scrap ng ila trabaho, sir. Di na nila posible, sir, ginakuha ang ginabaligyan nila, sir, ng illegal drugs? Ang kung namin, sir, ang result ng investigation namin, they are buying illegal drugs sa may Banago. At the same time, pagkabulong nila sa scrap nila, mag-proceed sila sa Banago to buy such illegal drugs. Then, mabalik sila din sa Lakas Tiliana. Hindi naman sila masuyot. But at the same time, agaron nila ang ibang lupod nila. Nabatian ang pahayag sang hepe sang Lakas Tiliana PNP. So far, amo ni ang aton sa madulong nga balita para sa pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol. Ini ang inyo ka-aksyon sa Quinto Distrito. Aksyon VJ Apasible. Una sa balito na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Salamat kita, Aksyon BJ Apasible. Nag-recap na rin ang sining resulta sa STL before ang greatest ato sa mga ka-aksyon. Ang first draw kina sa STL 26-1, 26-1. Second draw 5-19, 5-19. Ang third draw 27-33, 27-33. Ari naman ang resulta sa Lotto 649 jackpot prize, wala sa nakakuha 153.8 million pesos. Resulta 649, 24-48, 37-16, 142. Again, 24-48, 37-16, 142. Resulta naman sa Lotto 642 jackpot prize, wala sa nakakuha 6.3 million pesos. Resulta 20, 39, 6, 19, 35, 31. Again, 20, 39, 6, 19, 35, 31. Ayos! May gabi dira kay Mr. and Mrs. Sobi Dumdum and family. Sa kay Quebrar Maurice Tomas. Happy listening kay Michelle Hobson, Joe Silin, Yvonne Votser sang Germany, may gabi gid. Siya dira nga husband kag siya dira nga kids. Likewise, si Yvonne Votser sang Germany, nagatamyaw man sa pamilya dira sa may Banwa sa Morsha. Kay Marcy Rombini Sunyo, dira sa may Central Maaw, happy listening. Si Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales gali ara sa may sitio Kubay Inapoy Kabangkalan no nagamonitor sa aton.
Sa kay Lorna Dilihencia, kalandira nga pagpaurok-urok. Check attendance lang ko, watching sa Nueva Ecija. Ang panamyang link kay Edie Jones Calinaw. Sa kay Jean Hisolgon and family, kay classmate ko Romel Pagsuberon dira sa Valladolid, happy listening. Kay Martin Aliling, nagapaurok-urok gid pamati. Sa kay Malus Palacios, ni Malus Palacios, wala ko subong bulong, tagain nyo ko. Kasabad di sa isa, katabuda mo sa mga ginapadala diyaw. Inday Blasada pa yung kabigid. Shout out kay Maika Palacios Piñapil, kag Roberto Piñapil. Labas ka panawagan si Malus Palacios nga padalaan sa bulong. Inday Jess Gualdrapa, monitor sa may Sitio Libon, Barangay Tuyom, Kawayan. Toto Asis Mahinay, good evening da. Kapa urok-urok sa Saxon Night Patrol. No? Salamat, gid. Watching live here sa Amon House here in Rochester, Minnesota, USA. Happy Mascara Festival sa tanan nga Bacolod noon. God bless sa aton tanan. Halina kay Vanessa kag Doc Matt Mayo. Sa Paranaque, ginatamyaw naton si MJ Season. Malandara nga pagpaurok-urok. Joel kag Joby Bugwas. May gabi daling kay JJ Ribadomia Bugyas. Manuel Moratilyada, may gabi Milili Uligo sang Vanis Cafe. Sa kay Dino Alik, may gabi MJ Iligan Nuhas. Sa mga Nuwas kag Iligan family dira sa Valladolid. Kagawad Peter May Noble and family, may gabigid. Sa Musis Padilla ara si Rosemary Lopez Mongcal David. Si Bong Ugatis Hanoy ara sa La Carlota City, ga monitorman. Susan Asturias Rojo, pa-shout out sa One Negros Black to Back. One Negros back-to-back Warriors, Binalbagan 5th District. Ay, portino ni basketball. Hacienda Lugway Silay, Tamyaw si Nini Juan, Leia Kagjin. Halin na kay Mario Olvido Aquisa, Ray Labos Bubon Senior. Happy listening dira sa imo, no? Nanay Banjilin kag Bibing Artos dira sa may Purok kay Sano. Sa Barangay Lis, kinatamyaw ka mo ni Evelyn Sinaon, Ramon Caglilia Taton, Maninoy Remo Caglarita Tampipi, Tuto Clark Tampipi, sang Gardenville sa Division Barangay Tangob. Kativer, si Mitoy Arquio sa Barangay Binubuhan Bago, kamonitor gid sila ni Kativer. Tamya ko lang dira Miraflor kag La Chica family sa Purok Greenfield Barangay Tangob. Alin kay Karen Miraflor. Tamya ko dira sa Barangay Tangob si Jobert Ginizera Poderoso. Alin kay Migota Rinaldo Poderoso. Jen B. Kapaurok-urok din sila ni Toto Balulot kag ni Kagawa John Bilonyo. Wow, perti. Arthur Jeff Bilasor, Vanessa kag Doc Matt Mayo, Mama Lulit kag Papa Joe Jalagdon, Alma Oligo, Noel Amar, MG Season, pamilya ko dira sa DSB, Barangay Pandanon. Arizona, USA, Jinky Jalagdon, Gloria, kay Madam Gloria Dislati Subito, and family dira sa Valladolid, may gabigid. Kati Vera, kay Marilo Baron, nagapaurok-urok gid sa Action Night Patrol Program. Noel Magbanwa Lagos, kay Jerry Aziro Jr., araman kay Maninoy Maing, kay Manina Chares Salvacion dira sa La Carlota, always gid nga nagapaurok-urok pamati. Magabalik ang Action Night Patrol. Pagbalik na ton, balik ka report Action Cell Minardo. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Sample Block. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa
Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man naman damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag kag pasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yan salamat. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa TM nga ginatag sa among hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat dito nga patigayon ng ining activity together man sa among CHO kag sa among barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito sa liwat may
And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa matay! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start mo? Gaspila pa sila tanan. Sila tanan giskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, idala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang ang mga bayo do tarapo gid siya.
Kaya ang amon nga magulang, pero kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyonan, gipang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo, may ginapanomdom sila. Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Aloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ka sila sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Isang ayawan kami. Pero, subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you, gid no, sa Action Radio, Bacolod. Isa gidya ka kalipay namon kag may naluwanon gidya nga bulig ninyo no kung hindi pinaagi sa inyo why kami naka-avail sang amo sini kay hindi kami kasarang magbakal gidya sir napatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga makaabil kami bisan pinaagi lang gid sa ila tungod sa inyo no thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Pabalik diri sa tabalagan last kag final stretch sa inyo patutunan. Balikan ang ato sa Patrol 1 Bravado Patrol. Balikan ta sa Aksyon na Zerminaldo sa siling last kag final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action sir, sa Balaga Report, please come back. Action cell. Action Eric, ginhatagan sa kasidungog ni Major General Benedict Arivalo, Commander ng 3rd Infantry Division, ng 4 ka opisyalis kag 4 ka enlisted personnel ng 208 Tactical Helicopter Squadron, 205 Tactical Helicopter Wing Air Mobility Command, Philippine Air Force, giniwat sa Nopo, Bacolod City sa inang adlaw, Oktubre 13, 2022. Gindayo man ni Arivalo ang 8 ka awardees bangod sa ilang meritorious kag valuable nga kontribusyon bilang piloto kag crew members ng S-70i Black Hawk kag Bell 412 nga naghatag sa close air support sa casualty evacuation at sa honors kang sunod-sunod nga engkwentro sa tunga sa 94th IB kag CPP-NPA terrorist sa barangay Carabalan, Himamaylan, City. Ang inyong nga balita ang ginadulong sa inyo sa Santon Plus Herbal Capsule. Puno sa anti-inflammatory compounds at antioxidant properties. Ginapakupot niya ang mga galibag ng mga parte sa inulawas. Ito matudaan sa mga scientifico nga makabulig sa kupot sa mga nagahubag ng arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, at madami pa. Nakatapna sa madami ng balatian, garantado may alibyo. Santon Plus, mabakal sa mga bisika. Balita weekend sa patuloy ng action ng Bill Minardo, unat sa balita unat sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service.
Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat yun, Patrol 1. There you have it. Kabugusan ka pagpangalagad sa Action Night Patrol. Sa Webes edisyon, balik ini buwas Biyernes. Ato sa ring mapatrol Unit Reporters in Action. Ang nagpangalagad karong gabi. Action Roger Guti, BJ Apasible, Nelson Pateño, Action Zel Minardo. Back to back sa itong kapiloto, Action Ninyo Bugina. New Center, Action Dale Salazar. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Pulgar. Backup Secret Guard Tunog Banwa. Back to back kay Secret Guard Cambaner. With IT expert Sir Elroy Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Syudad Sang Baco. Broadcast Engineer Bernie Bilacanas, Sang Batang Suay. Sa Asamang Station Manager, Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong. Ang inyong lagat ng Korman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Rick Magbanwa, nagasiling, adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, atis magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa walito na sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night.